Tatlo ka panibagong nga recovery sa COVID-19. Sa balita national, DSWD nagpasiguro sang nagakaigo nga pondo para sa SAP tubtob sa bulan sang Mayo. 26 ka mga healthcare workers napatay sa pagpakig-away sa COVID-19. Sa balita international, preso nga nakapalagyo sa North Carolina nagsungka sa kahadlok nga malatnan sang COVID-19 virus. Sa balita sa sports, staff sang Tokyo Olympic organizer nagpositibo sa COVID-19. Sa balita entertainment, bibigandang hari ng emosyonal sang ginestoryahan si Rostam Padilla. Samtang sa balita espesyal, mga pamaagi kung paano malikawan nga makalbo. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa gihapon ang Bilog nga Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro may magalumon man nga kalangitan nga may lulapda nga pag-ulan bangod sang easterlies o kon localized thunderstorm. Ang mabaskog ako na kasarangan tubtob mabaskog nga hangin gikan sa nasidlangan ako namin na nasidlangan ang ma-experiensyahan sa Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara man nga kasarangan nga pagdapya sang balod. Ang kasarangan tubtob mabaskog nga hangin gikan sa kon nasidlangan padulong sa namin na nasidlangan ang magalunta naman sa Visayas kag mangin kasarangan naman tubtob mabaskog ang pagdapya sang balod. Sa aton temperatura, matyagan sa 26 degrees Celsius, tubtob sa pinakamainit nga 36 degrees Celsius. Samtang, ang adlaw nagbutla kay na sang alas 5:24 sang aga, magatunod naman karon alas 5:59 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20%. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 7. Detalya na sa aton mga balita lokal. Ginklaro ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi pa makabig nga positibo sa COVID-19 ang isa ka nurse nga nagabusong nga may exposure sa COVID-19 positive nga nagtaliwan. Suno kay Familiaran, chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, ang nurse ang nagpositibo usar ang rapid test. Apang ini ang kinahanglan nga ipaidalom pa sa confirmatory test. Sa idalom sang guidelines sa Department of Health, ginakilala lamang sang ahensya ang resulta sang COVID-19 test usar ang PCR machine. Ang nurse sa karon ang naka-isolate na sa ospital kag nakuha na sang swab specimen para sa COVID-19 test.
Samtang ginanunsyo naman sa Bacolod Adventist Medical Center nga nagnegatibo sa 3 ka COVID-19 test ang 40 anyos nga lalaki nga may travel history sa Manila kag sadto ginakabig nga critical. Sa ginpagawa nga statement sa ospital, 2 ka negative results ang sang pasyente usar ang PCR test kag nagnegatibo man ini sa virus usar ang isa ka rapid test. Sunod sa BAMC, makabig na nga COVID-19 free ang amo nga pasyente. Ba't ang kuning opportunity itong case play sa nurse sa Hospital. ano hindi siya COVID positive Rapid test ko lang. sa rapid test. So hindi na ma-alarm ang mga arada sa tubang sa hospital. Si Dr. Lon gusto na siya magpalabot. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Magapabili naman nga bukas ang 4 ka mga kalanaan sa Barangay 18 nga ginabaklan sang pagkaon sa mga nurses kag nagatrabaho sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Una nga plano kuntani ni punong Barangay Madeline Diaz nga temporaryo nga siradaan ang mga kalanaan sa ilang nga barangay umpisa subong nga adlaw Abril 23 tubtob sa Sabado. Ini matapos nga nagpositibo sa rapid test ang isa ka nurse nga nagabusong sa nga isa sa mga may exposure sa 69 anyos nga lalaki nga COVID-19 positive nga nagtaliwan nagligad nga Abril 9. Pero subject pa sa confirmatory test ang swab sang nurse usar ang PCR machine sa pagdetect sang virus. Sunod kay Diaz, gintawgan siya ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga nagpangabay nga ipabilin nga bukas ang mga kalanaan para sa mga frontliners pero take out lamang kag wala sang dine-in. Dugang pa ni Diaz, wala man sang problema bangod ang mga frontliners ang nakahibalo na sa mga paagi para malikawan ang COVID-19 kaangay sa pag-disinfect sa paghalin sa ospital kag iban pa. Sunod sa kapitan, nagsugot man ang mga tag-iya sang kalanaan nga magabukas para padayon nga makaserbisyo sa mga frontliners. May yes, kaya gintawagan ko ni Vice na nag-ayo si Dr. Delon. Actually, ang sa piyak-piyak close na sila. Wala gidya, no? So, simple option man. Nag-ano man po nga, basta ano lang, inang, wala lang dine-in sa ano lang, inang pick out. Si Barangay 18 Kapitan na Madeline Diaz. Samtang ginklaro ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga wala ginhaya ang 69 anyos nga lalaki nga COVID-19 positive sa Purok Sabes, Barangay Villamonte, Siyudad sang Bacolod. Ini ang pagklaro sa Vice Alcalde matapos ginpalayag ni punong Barangay Romel Flores ngin palambot sa iya ni Purok President Melanie Reyes nga gindala ang bangkay sa Purok Sabes sa isa kadlaw antes ginlubong. Sunod sa Vice Alcalde, nagpangamuyo lamang ang mga himata apang wala sang lungon nga gindala sa lugar. Sunod kay Familiaran, ang COVID-19 positive ang ginputo sa plastic kag ginlubong nga wala na ginkremate. Ginpalambot man kay Familiaran nga nakasuksok sang personal protective equipment ang mga nagproseso sa bangkay sang COVID-19 positive. Kahapon sang aga, Abril 22, ginsapol sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 ang mga funeral home owners kagintalakay ang mga pulisa sa pag-uyat sa marapatay nga pasyente nga ginasuspetsuhan o kumpirmado nga may virus. Well, kagina sa nga, may ari kita di meeting sa mga funeral parlors. Wala. Pangamuyuan lang. Okay. Pag ginkwato siya, gibutang sa sealed nga casket, lubong. Why siya nila sa Villamonte? Wala sa ginapit. Samtang nasaylo na sa isa ka quarantine facility ang mga maghimata nga may exposure sa 69 anyos nga COVID-19 positive nga napatay nagligan nga Abril 9. Sino kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chair sa Bacolod IATF, kapon sang hapon nagpatigayan sila sang pagsinapol kagintalakay ang tikang nga pagahimuon. Dugang pa ni Familiaran kapin 300 ka mga pamalay ang apektado sa Purok Sabes kag isa sa rekomendasyon among pag-relocate sa may exposure sa napatay. Sa karon na siyam ka maghimata pa lamang ang natrace ang otoridad nga may exposure sa napatay. Samtang sunod kay Familiaran ginakabig na nga ultra-risk areas ang Purok Sabes, Barangay Villamonte, Purok Bulak sa Barangay Mandalagan kag East Homes 3 sa Barangay Estefania. Nagrekomendar naman si punong Barangay Romel Flores sa Barangay Villamonte nga i-relocate sa ang mga tao nga may exposure sa 69 anyos nga lalaki nga COVID-19 positive nga napatay sa naligan nga Abril 9. O kung hindi ka ni i-seal off ang mga pamalay, 50 metros ang radius alin sa balay sa nagtaliwan bangod squatter area ang mga lugar.
Sunod kay Flores, sa inisyal nga datos, 7 ka mga tao ang ilan na trace nga may exposure sa napatay kag ini ang ginalakipan sang 5 ka pahimata kag 2 ka tawo nga nagpangamuyo sa balay sang napatay. Nagrekomendar si Flores kay Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office nga ipaidalom sa swab test ang tanan nga may exposure sa COVID-19 positive patient. Sunod sa kapitan, wala sang travel history ang pasyente kag wala sang exposure sa COVID-19 patient. Apang sunod kay Purok President Melanie Reyes, may ginainom nga bulong para sa TB ang napatay. Natingala man si Flores kung paano nakaangkon sang virus ang napatay, bangod 5 kilometros ang kalayon sang Purok Manawi nga mayara man sang COVID-19 patient sang sa Purok Sabes. Ang Bacolod DRRMO kag Barangay Villamonte, ano patigaran na sang disinfection sa mga eskinita sang Purok Sabes. We are planning duha ka option. It's either na within the 50 meters radius na i-contain sila ang atong pumuloyo, or it's either ang isa itong ginapropose na ako na kung pwede ma-relocate ini ang concern na pamilya. Ang kabahin sa pahayag ni Barangay Villamonte, Punong Barangay, Romel Flores. Naka-record naman sang 3 ka panibagong recoveries ang Western Visayas sa COVID-19. Base sa datos nga ginpagwa sang Department of Health Western Visayas, ang 3 ka mga recoveries sa moang 81 anyos nga lalaki nga taga Libacao, Aklan, 37 anyos nga lalaki nga taga Malay, Aklan, kag 53 anyos nga lalaki nga taga Mambusaw, Capiz. Naka-record man sang panibago nga nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas nga ginalakipan sang 69 anyos nga lalaki nga taga syudad sang Bacolod, kag na-report nga nagtaliwan na kag ang 51 anyos nga babayi nga taga Lapas, Iloilo nga sa karon nagka-home quarantine. Sa pinakauli nga laboratory test nga ginpagwa kahapon nga adlaw Abril 22, sa 79 ka ginpagwa nga resulta, 2 ang positibo kag 77 naman ang nagnegatibo. Ginklaro naman ni Talisay City Social Welfare and Development Officer 1, akong officer in charge, Dionela Flores Madrona, nga wala na gin-release ang 6,000 pesos nga pondo sa mga persona nga reklamo sa iban nga pungluyo bago jara sa final list ng Social Amelioration Program beneficiaries sang Barangay Zone 2 kag Barangay Zone 4A. Sunod kay Madrona, sang ilan na bato ng reklamo gilayon nila gin-verify kag ginpahibalo ang natungdan nga mga barangay. Pagklaro pa ni Madrona, sa Barangay Zone 2 lang nakakuha sang benepisyo ang persona nga reklamo kag wala na ginatagan sa Zone 4A. Duha pa ni Madrona, may mga tao ginman nga nagapamintaha kag hindi lang pag-fill up sa duha ka barangay ang ila siniginahimo. Mayara man nga mga live-in partner kag 4-piece beneficiaries nga fill up kag nagalaom nga makalusot kag makakuha sang ayuda. Samtang ginpahayag ni Madrona nga may napulo ka mga persona nga beneficiaryo sang SAP ang nagbalik sa ila nabaton nga 6,000 pesos bago nagapati sila nga mayara sang mas deserving pa sang sa ila. Sunod kay Madrona, 100% na nga napanghatag ang ayuda sa 27 ka barangay sa siyudad Santa Talisay, apang liwat sila nga magapatigan sang screening agud mahatag sa nakadapat ang ginpangbalik nga 6,000 pesos sang iban. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Sa ato naman mahilig bala magpangape. Yung narekomendar naton sa inyo. Panubo sa aton nga risgo para sa hindi matapikan nila sang Parkinson's disease kag Alzheimer's disease. Nami pa ni sa aton nga atay. So kung black coffee gani, aton ginarekomendar ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo ni sa nagaysahanon nga black coffee nga may ara sang mangosteen. Amo na sa ang nakapanami pagid sini nga black coffee kay may mangosteen ini. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with mangosteen nagabulig man ni sa aton nga weight loss, panubo man sang risgo nga matapikan kita sang diabetes, no? So kape ngani black coffee, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, mayara pa nga mangosteen. Mabakala to ni sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wacom Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa. Sa kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen, may kape ka na, healthy ka pa. DSWD nagpasiguro sang nagakaigo nga pondo para sa SAP tubtob sa bulan sang Mayo. Samtang 26 ka mga healthcare workers napatay sa pagpakig-away sa COVID-19.
Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Bakal naton tag na 10 ka pesos lang kada soft gels ni available sa mabutika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-action sa Life Extension Clinic, dira libre ang aton nga medical check-up ubod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sa konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:21. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Pasiguro naman sa Department of Social Welfare and Development sa publiko nga ang ahensya ang mayara sang nakaigo nga resources para punduhan ang Social Amelioration Aid tubtob sa bulan sang Mayo. Suno kay DSWD Undersecretary Glenn Pahe, ang 200 bilyones pesos nga pondo para sa social amelioration ang para ini sa bulan sang Abril kag Mayo. Doa man ni Pahe nga kung mag-extend pa ang ECQ, makatag pa ang gobyerno sa mga beneficiaryo kag mapadali na ini tungod may eksperyensya na sa una nga bulan sang pagpanagtag. Kapin sa 5.3 milyones o kon 29% sang 18 milyones ka low-income families ang nakabato na sang cash grant sa idalom sang SAP bangod sa COVID-19 pandemic.
Ginpasiguro naman sang Department of Social Welfare and Development nga mayoriya sang 18 milyones ka mga low-income families nga target recipients ng social amelioration program sang gobyerno ginusar para sa kaayuhan ang kwarta nga ila sini nga nabaton. Ginhimo ni DSWD Undersecretary Glenn Paje ang komento bilang sabat sa pila ka reports nga may pila ka SAP beneficiaries nga ginusar ang ila nga cash aid para ibakal sang illegal drugs, magpanahor o kon magbakal sang non-essentials. Sa idalom sang SAP, magkabaton sang 5-8 ka pesos nga cash aid ang kada low-income family, depende sa minimum wage rate sang rehiyon. Sa record, ginakabi nga low-income families ang mga nagasweldo sang 9,000 pesos panubo sa kada bulan. 26 naman ka mga healthcare workers ang napatay bilang mga frontliners sa pamagigaway sa COVID-19. Ginpahayag ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 19 sa napatay ang mga doktor. Sunod pa kay Vergere, may kabilugan nga 1,062 ka healthcare workers ang nalatnan sang COVID-19. Sa nasambit nga kanamuon, 422 ang mga doktor, 386 ang mga nurses, 30 ang medical technologist, 21 ang radiologic technologist, 51 ang nursing assistant, samtang 152 ang ginakabing health frontliners o kon mga barangay health workers kag ang mga persona nga kabahin sang administrative workforce. Ginpasiguro naman ni Vergere sa publiko nga ang DOH guidelines sa pag-usar sang personal protective equipment ang ginasunod sa mga hospital matapos ginpahayag sang World Health Organization nga ang napatay nga healthcare workers sa Pilipinas mahimo bangod sang kakulang sang protective gear kag ini ang ginakabig nga maka-alarma. Nag-umpisa na nga magbato ng pila ka nagdugang nga quarantine facility sa mga pasyente nga apektado sa COVID-19. Sa virtual presser, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kalakip diri ang Philippine International Convention Center, ASEAN Convention sa Central Luzon, kag World Trade Center nga gamiton para sa mga overseas Filipino workers. Samtang ginpahayag naman ni Vergere nga wala na dayon ang pagbukas ang New Clark City National Government Administration Center sadtong Martes nga adlaw. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang initial delivery sang 3,000 ka gene expert test kits ang mag-aabot sa adlaw sang Sabado. Sunod sa kay Vergere, magakuha sang dugang mga kits ang DOH nga nagasunod sa mga testing capacity sa mga gene experts laboratory sa Pilipinas. Doon pa sang Undersecretary nga mayara sa 16 ka laboratorio sa bilog nga pungsod ang nasertipikahan nga magbatigayon sa gene expert testing. Una, ipahag ni Vergere nga ang kits sarang makapagawa sang resulta sa sulod lamang sang 45 minutos bangod ini ang machine automated. Ginpanugyan naman sang Armed Forces of the Philippines sa publiko nga hindi dapat magkabalaka sa pag-estrikto sang ginaimplementar nga enhanced community quarantine nga ipatuman sang pulis kag militar. Ginklaro ni AFP spokesman Brigadier General Edgar Arevalo nga wala sang martial law nga matabo kag estrikto lang nga pagpatuman sang mandatory quarantine nga iimplementar. Samtang ginatag naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang guidelines sa estrikto nga implementasyon sang quarantine. Sunod kay Nograles, may mga measures nga gin-adopt agod mapasiguro nga ang responsable nga pamatasan sang pila kag pipila ka hindi makaapekto sa welfare sang mayoriya nga nagasunod sa ECQ kag ang estrikto nga pagpatuman sang social distancing guidelines sang gobyerno. Samtang ginpahayag ni Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua sang National Economic and Development Authority o NEDA nga mahimo sa katapusan sa Abril mayara na sang assessment sa kalaparon sa epekto sang COVID-19 sa ekonomiya sa Pilipinas. Sunod kay Chua, prioridad sang NEDA nga mahibaluan ang total effects sang COVID-19 bangod ini ang basihan agud makahimo sang recovery plan kung maghuyang na ang paglapta sang masakit. Una, ang ipasiguro ni Chua nga ang pag-draft sang recovery plan sang gobyerno ang isa sa iya prioridad sa pagpungko sini bilang NEDA chief sa Abril 21. Ginpanugyan naman ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga maghatag sang dugang nga pondo para sa research kag development subong man para sa public health program sa baylo nga maghulat nga madiskubrihan ang vaccine batok sa COVID-19. Ginhimo ni Castro ang pahayag dala ang pagpakamalaot sa 10 milyones pesos nga gintanyag ni Duterte nga ipadya sa sinuman nga Pinoy nga makadiskubre sa vaccine para sa amo nga masakit.
Ginpahayag ni Castro nga tama kadako sang rewards sang presidente, apang wala man makahatag sang nagakaigo nga pondo para sa scientists, researchers kag health facilities agud ma-address ang COVID-19 crisis. Ginpakabalaot sa Commission on Human Rights ang pag-aresto sa Cebu-based writer nga si Maria Victoria Beltran angot sa iya post sa pagtingwa sa gobyerno sa COVID-19 pandemic. Una diri Abril 9 ang ginaresto si Beltran angot sa Facebook post nga ang sitio Zapatera sa Barangay Luz, siyudad sa Cebu ang mayara sang 9,000 ka COVID-19 case kag ang lugar ginakabig bilang epicenter in the whole solar system. Ginpaandaman ni Cebu Mayor Edgar Labella si Beltran nga arestoon angot sa post nga nagtulod naman sa writer nga kakasun ang iyang post. Apang ginaresto sa gyapon si Beltran angot sa Facebook post nga gitawag sa mga nag-akusar nga ini ang peke nga balita. Nagbayad naman sa piyansa si Beltran nga 42,000 pesos. Sunod kay CHR spokesperson Jacqueline Digia nga dapat mangin response akon rasonable ang gobyerno bangod ang Pilipinas isa ka demokratiko nga pungsod kag ang pag-aresto ang wala na dapat ginhimo. Nagpositibo naman sa COVID-19 ang 55 ka mga health workers ng Bataan General Hospital and Medical Center. Sunod sa management ng hospital nga ang pagsaka sang kaso bangod sa pending test sang masobra 400 ka mga health workers. Base sa resulta sang contact tracing, ang masakit ang nag-umpisa sa pasyente nga nagpaidalom sa emergency surgical procedure. Sa karon ang Bataan ang may 81 ka COVID-19 cases nga may 15 ka recoveries kag 4 na ang nagkalamatay. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan ng opisina sang gobyerno nga mag-issue sang public notice may koneksyon sa bureaucratic process sa panahon sang community quarantine bilang tikang agon matap ng paglapdas sang COVID-19. Ginpermahan kahapon nga adlaw ni Duterte ang Administrative Order No. 30 nga nagamando sa mga opisina sang gobyerno nga magpagawa sang guidelines angot diri. Exempted sa order ang reglementary periods kag proceedings para sa urgent nga mga kaso ang kinahanglanon sang gobyerno maghimo sang marasig nga aksyon sa mga isyu nga nag-aapekto sa karon sa public health emergency. Ang direktiba nag-apply sa mga lugar nga gideklarar ang community quarantine. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman sa Philippine National Police nga judgment call rason nga ginluthang ni Police Master Sergeant Daniel Florendon ang isa ka retired military personnel. Naibaluan ginluthang ni Florendon si Winston Ragos nga nagresulta sang kamatayon sini matapos ginalegar ginsinggitan ang mga kapulisan nga nagsaway sa iya kag nag-abiso nga magpauli bangod sa ginapatuman nga enhanced community quarantine sa barangay Pasong Putik sa syudad sang Quezon. Sa baylo nga magpati, naghana magabot sang armas luthang ang biktima. Sunod kay Police Brigadier General Bernard Banac, hindi sila magpasilabot sa ipatigayon nga investigasyon, apang ginpasiguro nga ginhimo lang sang pulis ang iya sini nga trabaho. Si Florendo ang duty supervisor sang 4 ka police trainees nga nagapaidalom sa on-the-job training sa quarantine control point. Action Radio Philippines Standard Time, 7:30. Preso nga nakapalagyo sa North Carolina nagsungka sa kahadlok nga malatnan sang COVID-19. Samtang isa ka staff sang Tokyo Olympic organizer nagpositibo man sa COVID-19. Kagaron sa atong balita espesyal, mga pamaagi kung paano malikawan nga makalbo. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Nung one month. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Action Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsang ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Padayon nga ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dalang pagpalanggan Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa Balita International, isa ka preso nga nagpalagyo nagsungka sa kapulisan sa North Carolina sa USA matapos ang 18 ka adlaw bangod sa kakulba nga malatnan sang COVID-19 kung yara siya sa gwa sang custodial facility. Sa report sang otoridad, masobra 5 ka tuig na nga napreso ang suspect nga si Richard Cephas bangod sa kaso nga droga. Sa video interview kay Cephas sang local media sang lugar, nabalaka siya nga malatnan sang COVID-19 kung yara lang siya sa gwa sang pasilidad. Dugang pa sa ila lugar, wala sang kontrol ang social distancing, kag wala sila sang nagakaigo nga habon para gamiton sa pagpanghugas sang ila sini nga kamot. Naibaloan may 22 na kapreso ang napatay sa Amerika, kag 5 ang nagikan sa Butner 1. Sa karon may 497 ka priso, kag 319 ka prison staff ang nagpositibo sa COVID-19. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, mangin available na ang 1.4 trilyones pesos nga war chest sa Pilipinas para sa COVID-19 sa Abril 30. Suno kay Department of Finance Secretary Carlos Dominguez III, nagsaka sa 1.491 trilyones pesos ang funding commitment sa administrasyon sa din equivalent ni sa 8% nga gross domestic product sa 2019. Una na ang ipahag sa gobyerno nga malambot sa 1.17 trilyones pesos ang ilang magasto para sa COVID-19 response measures sa din ang 836 bilyones pesos ang igasuporta sa ekonomiya. Ginbulgar man sa DOF ang 4 ka pillars sang socio-economic strategy batok sa COVID-19. Ang Pillar 1 para sa emergency support para sa vulnerable groups kag individual.
Pillar 2 para sa expanded medical resources, Pillar 3 para sa fiscal kag monetary actions, kag ang Pillar 4 para sa economic recovery plan. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 59 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 54 centimos, ang Singapore dollar may baylo naman nga 35 pesos kag 52 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, nangin emosyonal si Bibi Gandang Hari sa inistoryahan sa isa ka social media broadcast si Rostom Padilla. Nasyama na. Nasyama na. Sa report, nagpatiyan sa Instagram live session si Gandang Hari, kundi nagpangabay ang iban nga netizens nga maghimo siya sang transformation vlog. Nang emosyonal si Gandang Hari bangod iya na dumduman ang tanan angot sa iya nga kapid kuno action boy. Kapid? Kapid niya kuno si Rostom Padilla. Okay. Suno sa iya may mga oras nga nahidlaw siya bilang Rostom Padilla apang wala siya hinulsol sa desisyon nga iya nga ginhimo kag nangin Bibi Gandang Hari. Madumduman ginbulgar ni Gandang Hari ang iya gender preference sa tuig 2006 kag matapos ang napulo ka tuig ginkilala siya bilang isa ka babaye sa Los Angeles court. Balita sa sports. Nagpositibo naman sa COVID-19 ang isa ka staff sa Tokyo Olympic Organizing Committee. Sa statement in-issue ang Tokyo organizers, isa ka lalaking employee nga ginabulbanta na edad 30 anyos kag nagatrabaho sa headquarters building. Sunod sa mga organizers, naka-home quarantine ang amo nga persona. Madumdumangin pa isol sa 2021 ang Tokyo Olympics bangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Ang committee nga may 3,500 ka mga empleyado, kag sunod sa mga organizers, 90% ang naga-work from home, umpisa pa sa nagliligad nga mga semana. Balita espesyal! Okay, 7 days to go before April 30. Natapos na ang isipyo. So, lain naman tanga isipyo. Second, possible pala na action boy. Si Mambal naman sila bala nga ang action radyo, nagpalapta naman fake news. Possible lang. Governor Lacson, possible ang extension. Amo man nasa Bacolod man, tanawon pa na yung sitwasyon. Bantayan dito guys, action hotline. Kuya, nagapati kung ma-implement, hindi mo kay daw ay pagid makuan eh. So, mga Ma-flatten ang curve. nagaginuha pa naman ang mga bago naman ng mga... Actually, ining mga nagaguluha ang bago ng mga kaso, para sa Bacolod, may patient number 8 kita, may COVID patient number 8. Dugay na siya gin-swab, no? Sang swab test sa swab specimen, sang pa, April 9. Hindi, April 9 siya napatay. Though... Kaya mo man na pagkuha siya, saan no kabi makuha, be? Pagkapos Hindi, ikuha na sa dan, saan yung padala sa sa West Visayas Medical Center sang April 11. Amo na igali, April 11 napadala. Tapos April 20, nag-abot ang iya sininga resulta. So, pilagi kadlaw, action boy. No? Oo, pero kay kita ko ang record sa pagkapatay ato gali, gindiretso to sa dayon sa ginmurge siguro dahil ginmurge tapos siguro ginputos na lang to sa ang iyang katangalungon kwanto ng sealed. Oo, kag ginlubong diretso. Ti may ready amo ni action boy mo ang pagka April 10 to, the day after siya napatay, ang iyang bangkay gin pull out kag immediately brought to Bacolod City Cemetery for burial gina. Ti ang travel between hospital kuno kag sa sementeryo took 5 to 10 minutes. Kag ti gin disinfect man ang iyang bangkay bago siya ginlubong. Kag sealed man to iyang lungon. Pero ang gitawag di white impermeable plastic with tape around. Gin plastic. Ginbutangan nga infectious. May ang procedure ginhimo man. Ginpati, gid action boy. Kag ang atong tagon to bala action iden atong nurse nga ginambal ka po ni Dr. Drilon nga positive. Positive to sa rapid testing. Correct. Pero hindi pa ni sa butsilingon, hindi pa na siya positive sa COVID-19.
ipadala, gin swab test naman to siya, ang specimen, ipadala man na dito sa West Visayas Medical Center for confirmation kung ano gid, bro. Why, hindi pa siya, is not considered nga COVID-19 patient. Positive lang siya sa rapid testing. Oo. Lang natawa. Kita mo, bala nagapamangkot, Action Boy, kung ano pag inaiyati. Ang hambal, di, basta ang rapid test, kung baga may mga nakita lang bala. Nga mga... Ito may virus Oo, lang. oo. Not necessarily. Nga COVID-19, Nga oo. That's why nga tikinanlan pas ang confirmatory test gidya sa May gihapon. mga term pa, Luka, kung isa ka mga medical, Oo. ang mga terminologies, mga immunoglobulin, may mga amo-amo na siya nga matest, no? Kabudlay. Pero ti amo na. Pero as of now, 8 pa lang ang na-record niya sa Bacolod nga COVID-19. Correct. Positive. Oo. 8 pa lang. In fact, ang isa sa 8 gani, atong 40-year-old, naka-recover na. Oo, Pwede nagpagawa lang. na sang statement kahapon ang Bamsi. Naka-recover na to, no? Correct. Doon Hindi negative na siya. mag-panic Hindi na mag-panic no? Tapos aton da lang nga mga ka-action nga kung sa pa rin na sang may report nga ang ining COVID-19 ining number 8 nga pasyente nga ginhaya pa to dito ti unang isa gina-report naman ina kay amo nang una nga palayag sa ining interview to mo to bilang kay Kapitan Romel Flores bilang Correct. amo man ang inambal ya nga ginpabalo sa iya sang iya nga purok president sa purok Sabes. Oo, di So mo pwede maging maging clear mo. naman nga wala Wala ganito siya ginhaya. ginapit. Why na to Oo. siya ginhaya sa Nagpangamuyo Purok lang Sabes. niya without the presence ng bangkay to. Kisa balon kita nga gidagapatalang hindi sa mga interviews nato na muna ginahambal sa mga resource para persons nato mo tayo mo lang na ginabalita ta ang media nga balita na kung ano ang ginahambal sa mga resource persons. Oo. So gin-correct man to ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga wala na nagahapit sa Purok Sabes. Pero in spite of that, nag-disinfect yapon to sila sa Purok Sabes. Correct. Kahit siyempre may mga tao man nga way ta kabalo napatay man to ng pasyente ang mahimatay ito kung araman mo araman paglubong sa iyan di bala. So muna nga may mga protocol na ginapatigawan na mga protocol. Mga precautionary measures. Pero ti amo lang na ang iba na Action Boy, manotice bala kung may bag-o gani nga positive, ga pinanago. Tapos kung mabalita naman nga naka-recover na may mga stable ang kondisyon, dira Wa naman naman may sila. kinuha. Galagaw naman ta. Oo. Dito ga intoan na yun. Pero By the way, ang ining mga report di ba sa Conbla sa mga SAP beneficiaries wala nga dakpan nga panahor, ay iban ng kapital sa Cebu, ha? Ang ibang ganiyan nga pasawa ang mga ibang kung ako gani namin ning isang barangay Singkang Airport nakita ko one time nag-post si Kapitan Roseni da distrito. Nya kamo nga mga SAP beneficiaries mga 4Ps madakpan kamo gani naga-violate sang quarantine rules, madakpan kamo sa galagaw gaway XQP, madakpan sa curfew. I-recommend gid kamo pang kakason kamo. nan. Hindi nyo lang ko pagbutuhan, dason kundi kamo magbuto. Basta importante hindi gid siya magwa. Hindi lang mapatay. Ako nang hindi lang pumuluyo, proteksyonan talang kamo. Diya, kamo, kung SAP beneficiary ka, madakpan ka nga nag-violate sa quarantine rules, i-recommend ka nga panason. Kung 4-piece ka, madakpan ka, i-recommend ka man nga panason man sa 4-piece. Nante. Kaya may aragamba ganit niya ining mga kuan bala, mga beneficiary, kundi mga pigadong tagaan sini. Hindi mo man sila ang kasigi, pasaway, kuno kay para kuno maglawig pa, para sige. Para sige, ayuda. Wais. Pero ti kalain na Action Boy so, hindi na amudaan ang pangadlaw-adlaw balasang tanan. Gamingaw na gid I think amo muna dapat timuon sa iban mga barangay mo. Nga Tandaman mo bala madakpan ka gani nga naga-violate sang quarantine rules, madakpan cancel ka. Evicted ka sa bahay ni Kuya. Mga adlok-adlok na pareho bala kay de Rosini distrito da nga way adlok. Hindi lang ka magbuto sa akong dasong eleksyon Tapos may sugpon pa natin, tol, di naman ko mapabili. Confident. Pero kanami, Action Boy, Pero mo na siyang dapat. Oo. Kanya-kanya na lang strategy man ni Action Boy ang mga barangay kapitan mo para mapabili ng itbala sa sulod sang balay ang mga pumuluyo. May hanap pa strategy pag inasaya nga sa Domingo, bala kundi hindi kagawa tanan. Picture ka mo sa pamilya nyo. I-post nyo diho kay ikuanda na kung sino madaog may 25 kilos ka bugas. Nante. Post tabi, buta tabi, pamilya, aboso. Ari kami sa among balayo na. Galing kay base picture tapos picture pang ginuwa. Kanami Action Boy, no kanya-kanyang mga strategies. May haraman gani nakita kung picture ka sang lugar ninyo sa
ang Domingo tong adlaw blang why gid tanan nga SQP canceled. Oo. Picture ka sa lugar nyo kung anong lugar nyo nga wala gid sa tao. So may mga premium man. Ay, lado ka bongga. Daw ka namin man sa mga strategy nila. Ako sundo ko kapitan, sundo ko na kay Rosini Distrito. Feeling ko bisa hindi ka kapitan na mapano ka mapa-promo ka sa Hindi Facebook. ato yung bala ang concept beneficiary ka, pasaway ka, dakpan ka, i-recommendar ta kay kakason ka. Pagka nasunbulan, gihilibion mo. Ala, pasaway da. No? No work, no pay. Pag-idaan, sige yan yung da pasaway Kung purpose ka sa nga, singkang pasaway da. ka, madakpan ka sa curfew, madakpan ka nga, gagwa ka, wala ka quarantine pass, Hibi ka gid. makakasta kayo i-recommendar ka. Ang unang namin ang strategy. Nan, We, pe, may pamuyong political, ka mo da. political, ano na, hindi pa na ganito. Will, political will. Oo, may political Na kay will. daga pamati man na naton nga kapulisan, especially si Colonel Romeo Valeros. Ay. Pamati siya sa aton. Sir, morning, sir. Sir, good morning. Kamusta Huwag ang ka mga pangata. violators? Huwag ka pangatag si Seriasang food packs. Damo, action boy. Para sa Nagkatabo. media, huwag siya ka pangatag. PD, kabatay ka to. PD, narinig mo yon, charot. Pero te, adiri naman tayo action boy, tama na yung mga sap na kag mga mga problema, mga food packs na. Diri naman tao kay iti ang iban, nagakalbo naman sa problema. So paano malikawan nga makalbo ka action boy? Nga, bago mo na lang yung balita, special sa sang damol pa, among buko mo. Hindi kita na-notice kung iban bala, kung ara sila bala, ma-notice nila, mga tanan nga kapaltahan sa ilang lawas. Ay, Duga, nipis. Naganipis, May mapa ako di sa Bacolod. May mapa ako na sa Bacolod sa iya ulo. Ti una di reaction boy. Likawan ko nung magsuksok sang kalo. Kalo. Oo, kay ti nakukulob ko no ang mga scalp o ang imo wala nga anit sa ulo na amo na ko nung rason nga nagakakakas ang imo da nga kabuhukan. Oo, so hindi kay hindi agad magkalo. Kabukan na sa damol, buhok eh. So, sa mga nipis. Pero ako sa manipis niya, kakakas niya ang sa 38 mo na kabuhok. Naisip na lang yan. May isip Na-account na siya. Oo. Ti likaw-likawan nyo lang. Miss ka ng mga bonnet na bala action boy. Ti syempre init kisa. Ang ikaduha naman, likawan nga maggamit o kung mag-usar sa mga baga nga may chemical, bala ka ang isang shampoo. Na mga gel na bala Hindi ka action boy. mag-shampoo? Actually, ang advisable sida, every other day ka lang ma-shampoo. Hindi adlaw-adlaw. Hindi adlaw-adlaw. Nasa ng shampoo kuno yung imo mo na kuno paghuwad mo mo sa kamot mo sa shampoo. Tangan mo liquid. Ano mo sana daw ginalapahon mo sa bala. Hindi pa mo siya direct. magdirekta. Usually action boy dapat gani ang shampoo ginatunaw sa tubig. Na. Tunaw mo siya danay tapos amo na pag shampoo. Amo na siya dapat. Kaya hindi mo siya pag i-direct. Kag every other day kay notice mo action boy kung hindi ka bala kapaligo, especially da bala ang mga rebonded gida bala kay di ba? Kung after rebond mo 3 days hindi ka paligo, gagwa ang natural oil sa imo nga buhok. So nami na siya. So kung everyday ka ma-shampoo, hindi na siya Hindi siya gagwa. Oo, hindi siya kagwa. So wrong. Tama na siyang mga rason man nga nagakaunot na imo nga buhok. Ay katatlo, likawan nga magkadto sa polluted gid kayo nga mga areas, Black Action Boy. Kaya ang buhok tani kuno, ga-dry ni siya kag amo na siyang rason sang dandruff nga ma-irritate naman ang scalp sang tawo kag ti ang imo nga buhok gani Kada pangalot mo sa imo kaspada ka kasang buhok mo kuno. grabe araw-araw na araw-araw na niya Panawag ni Action Moral blang stubborn dandruff. nga stubborn Ang dandruff. mga kasabad nga na kuanin do ka balik-balik blang do ka kalatol din mo bang kalakakas ang buhok mo sa kalot bala. Pero ang iba na action boy, ang mina-search ko ba lang, dandruff is caused by stress man. Not only pollution, kag higko lang sa palibot, o kung hygiene sang tao. But kung mas stress ka action boy, nagagawa ng mga dandruff. Okay. Ikaapat, likawan nga mas stress na. Muna siya. Parang Likawan may nga mas dandruff. stress. So, hindi ka na daw magpa-stress Damo gini kung wala ka na lista sa SAP. sa SAP. Kaya ti, tapos ni sang Abril kag Mayo, sige, kaya puro ugtas nga wala ka sa listahan sang SAP ang bot. Pagka June guro, kalbo ka na. Damo gini mas stress nga daan tapos ang COVID nimo. Oo, kaya ang balayran, galinya, gidya. Ang Sineco nakita ko sa bill nagdubli. Ako na action boy. Nagdubli ang kuan. Oo. Gusto nagabayad ka tag 3 mil, sumo ka 6 mil lang. Tiga tiner ka na sa balay mo. Wala labot, sa isa lang nakabulan nga nagdubli. Ang mga nagliligad mo pag ito yung wala na Wa ba ito bayran. mabayran kay
Basta makalbo. ang iba nagpasalamat ngay salamat doon isa sininga bulan na paisol para gali ya kay after sa Pagtingog. COVID ya tingbanay. Daw kita ko man ang daw pa payment plan sa Sineco bla. Daw parin na sang April nga bill daw itungaon nila sa apat. Taan. Daw tungaon nila sa apat tapos itsa kung magmayo na binga bill ang 1/4 siya natin sa April mga bill daw ibutan na nila. Pagka June Correct. 1/4. Daw tungaon na nila bala hindi nila paggulpi yun sukot. Oo. Basta hindi sila magulpi sukot, gulpi sila utod. Kibot ka gawin ka parang ba kaginot na daan sa chimpo. Ot dan ka pag ati maduga na ginang stress mo makalbo ka na lang gid. Ang ikalima direction boy magkaon gid sang masustansya nga pagkaon. Kay makabuli gid na kag ikaanom likawan nga maghigda kag magtulog tapos paligo. Okay. Ang iba niyo, di ba, sa katigulangan, hindi magtulog kung basta ang buhok ay mabulag. Mabulag, Hindi gali, makalbo ka gali. Makalbo ka pag hindi gali action boy. Kulubas kululbaan. Mas kululbaan pag inaiya. Tiyan mo na, kaya para gusto niyo ang hair niyo bala, nga, hindi niyo pa maisip, nati, gusto, ay, pay sundo niyo ni ngamon nga mga Kag kung pagid isa pagid na nga mahatag kung tip hindi ka sagi pangutang. Okay. Kag Hindi. Kaya ka magminaranay na doon makalbo ka mo. Wala labot pag action boy, hindi ka magsigi ka pangutang kay kung sukton ka sa manog sukot mo basi maguramusay ka maubos ang buhok mo. Si awayan yung mga daw kag magunitan ang buhok mo daw. Oo, te. Oo. Mailang kung Kadabo na ko na nabatian mo siguro utang ka pa kalbo man sa iban yun daw makalbo ko sa blayran ko. Oo. Hindi ka makalbo. Tuod mo yung action boy. Pero kung gusto mo gidya kung may mapa kada sang Bacolod o sang Pilipinas. Patruingin na lang kalbo mo. Diri gid wala kalabanan action boy Hindi diri man no. makalbo kakin man para mapuslan. Pahimuin na lang mapa. Oo. Para kung may mamangkot sa direksyon mo. Tanawalan di ayun. Pero may iban man na may lain-lain nga pagkakalbo man action boy mo may ara nga panot na lang tawag nila dire. Kag may ara naman nga gataas ang hairline. Naman lang mga CPP, NPA. Nga how? CPP, NPA na sila mga muna dito. Kay kalbo puro-puro, nawong puro agtang. Kalay. Ako nagali si Ang mga CPP, kalbo puro-puro, nawong puro agtang. Ang imo bala tsura mo niyo. Ang mata mo ari lang di puro agtang din sa babaw. Ano na yaman? Sige. Correct man. Correct na siya, action boy. So, ang tanda mga ka-action, ang iba nagagamit man mga natural ways naman niya para papatububok, especially ang aloe vera. Aloe vera. Okay, kamahal dahil sa mga novo hair na bala. Correct. Ay, iba na naman na yan, para nag-Japanese na sila. Ay, iban may sato, man nga lang nila si Saki. Naman. Nga ano naman. Kaya sa sato, nasa tunga lang buhok. Ang Saki sa kilid. Sa kilid. Siya gilid. Shaggy ang buhok. Shaggy. Ano ang buhok ito? Shaggy? Shaggy? Siya gilid. Na ano na yung man. Good morning, Mary Grace Bailon Ermeo. Mercy Grace gali. Kilala ko ni. Mercy Grace Bailon Ermeo. Good morning. Sakay Ma'am Andrea Amanda Jaime. Good morning, man. Sakay classmate ko Jean Buerom sa Bago City. Good morning. Jang Yap. Si Jang Migamo. Sawa ni Tita Kapitan Jang, hello. B-Boy. Yap sa may balay na nigili sa Kwan Subong sa dito sa ano ganito po ni sa Gardenville. Gardenville. Sa Kagawad Ulay Abalahon, Mary Grace Ging Arroyo. Good morning, man. Edwin Miranda Sr. Maupod ko ni sa Kwan kanday Ulay ni maupod ko ni sa Parole and Probation Office, no. Nene Fe Campaniel, Torco Jongko, si M Sabuso, Ario always na ya, no. Kay Sis Viola Baloyo Eras, good morning, man. Alma del Mundo Cordero, kay Gawad Roque Nesia sang Parnocoy, good morning. Good morning, Liwat Action Boy, kay PD Baleros. On the way siya kuno sa Calatrava kay mang distribute sang mga relief goods. Ay, Sa mga taga Calatrava, daw tanyo da si PD kay may dalada siya. Notice ko bala si PD, daw ka, kung siya, no, daw ka, inang community work siya bala, grabe, no? Socialize. Gatabok siya tag-islands, Action Boy, no? Nga, hindi gid bala usually malambot sa mga barangay. Ay, may tabok-tabok pa dan sa isla. Nagakadtod daw si PD. Daw, kung ko daw kadamo na sa iya mga programs, bala kag project, siya daw ka
mga outreach programs na. Oo, kag lambot pa na sa taal to sa Action Boy sa ilang Ang ya kay outreach PD niya program. mga tapos mag-retire na sa hanggang siya mayor ni siya, Mga taga Batangas da wait ka mo da. Oo, pero ti Action Boy nami pagit kay Nokpo Daycare Center bala, ginhimo ni PD bilang isolation facility in preparation if ever may mga PNP personnel kita nga kinanlan nga i-isolate. Kita ko to, kita ko to may mga cubicle. Do apat ka ginhimo nga gin separate. Ay, ano, Pero good morning mga Action Boy kay Teacher Edgy Camento dira sa Barangay Mansilingan sa iya nanay kag tatay halin gid agas tagabi nga pamatiay kay Ken and Beth sa Nognog Beach. Good morning kay Papa Jack and Tito Quintol sa City Heights, kay Sir Marjolan Returan, kay Maninoy Dr. Renante Decena. Good morning. Primo, may aga. Kay Ma'am Patrolman Jessica Lizada Benguelo kag sa iya sini nga husband sa ilang kabataan si Leb kag si Baby Jeren. Kag belated happy birthday kay Sir Arta Margalio. Kag good morning man, good morning kay Sir Sonny Garnase. Sige. Todo Franz Lim Toga. Good morning. Kag happy birthday gali kay Danilo Florentino halin sa kay Apple Florentino do father yan ni Goro ay no. Ermelinda Mamaril Lambo. Mamaril Mamanaw gali Lambo no. Good morning. Sige. Damo pa galing kay alang-alang na. Dali lang Action Boy, may Sige, palaot pa. Shout out kay Mimay nga galuto pamahaw diri sa balay kag sa akon mga hinablos gatawa sang inyo topic. Nagakadlaw ko no nga damo da kalbo mambingwel. Nga damo da kalbo. At least kung kalbo ka daw, ano lang isa kung may kalbo ka kay daw, pananaw sa imo bla daw, may kwan ka bla daw, intelligent ka. Muna? Nga haw. Nga. Pero may ara na Action Boy, may mga clinical explanation man na mo regarding sa mga nagakalbo, wala ka nagakaunod. Wala, may gyapon niya nga kwan na. Damol buho ka na. Wala, para sa imo bala. Hindi lang. Sige lang kay mga bata, mag-abot ang sinto, makalbo ka mo. Hindi mo. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Keep safe everyone sa ato kuan kita masunod lang kita sa ako na no. Stay at home. Stay at home. Ang inyo din nga news team. Action Eden Abos. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!